Mga kapuso, isa ka 3 ka bulan nga lapsag ang nagapangayo sa inyong hamiling nga bulig agud maoperahan. Si Sacriel Salvosa Camral ang na-diagnose ng ligad nga Marso nga may congenital heart disease kag nagakinahanglan gilayon nga maoperahan. Si baby Zacriel ang ikaduha nga bata sa mag-asawa nga si John Vincent kag Risa May Camral sang Leon, Iloilo. Bawod sa kabudlay sa pagpangabuhi kag dako nga kantidad nga kinahanglan sa operasyon sang bata, nagapangayo sang bulig pinansyal ang pamilya ni baby Zacriel. Sa mga luyag magbulig, may mula mag-contact sa telephone numbers nga makita sa inyo TV screen o kung makigangot sa One Western Visayas. Nagapangayo kami sang bulig nga kabay pa matigayon ng amon operasyon sa Manila kag mabuligan man kami sa mga pinansyal namon nga kinahanglanon para sa iyang operasyon.